Pero layo pagit ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Tsa, pigaw subong ang pangita mo. Mayo pa. Lain naman ang imo trabaho. Parang makakwarta ka sang dako. Ano nga paagi, uray? Ay, kuno abi. Mangpakot ka naman. Mahimo kita sang tulda. Kag magsuksok ka sang panapton. Nga pareho sang panapton ni Madam Auring. Ako ang makuha sang customer para sa imo. Ipanugid-sugid ko nga maayo ka nga manugpakot. Sa maathag nga hambal, madrama kita. Uy, dumayong naisipan mo, uray, haw? O sige, uray. Sugot ako, 20% ha? Ari ng akon una nga customer. Suno kay uray. May makadto ko na diri nga tambok nga babae. Kag tama siya kuno kalaway. Madam, Uy, amo na ini siya. Piho nga manggaranon kit ini mo. ikaw ang manugpakot? Aho, ako. Gusto ko nga may balaan sa kalalangan sang baraha. Ang akon problema. No problem. Madali lang. Kay pamangkuton kong akon baraha. Nen, ari na. Ginabalasa ko na ang baraha. Nasugiran na ako ni Uray. Parte sang iya nga bana. Aha! Mrs., hindi ka lang magpahinali, ha? Ha? Nga Ano? Ano ang ara sa baraha? Nakita ko ang imo bana. Mapatay siya sa isa ka aksidente. Sus, kabalo na ako sina. Ang gusto ko lang nga mahibalaan kung maabswelto ako sa kaso nga ina. Samson, na anong tiil sang ido nga inaman? Inakap?
Nakibot man gani ako nga nautod ang isa ka tiil sang ido ngay na. Kag para lang nga makalakat siya, ginsugpunan lang sang kahoy. Abi pamangkutan tag-iya sang ido nga ina kung anong tiil sang ido niya. Nga kapaw, Naintriga lang ako, Samson eh. Sa isa ka simana, may tiil pa ina, apang subong utod na. Kag may sugpon pa nga kahoy. Kap, Mm. nakahibalo na ako. Inang ido gali nga ina, tumalagsahon. Oh, nga aman. Kis ako no Kap, nasunog ang ilabalay. Kag ang ido nga ina ang nagluwas sa iya mga bata. Ginbutong kuno sang ido nga ina tag isa-isa ang iya mga bata para nga maluwas sa kalayo. Uy, tumalagsahon no? Pero wala mo pa masabat ang akon pamangkot sa imo, Samson. Nga agani nga nakumpol ang ido nga ina. Ah, makalambot gid kita dira Kap. Suno sa tag-iya sang ido, kis ako no ginsaka sang hubog ang ilabalay. Kag luguson tani ang asawa. Apang ang ginhimo sang ido, ginkagat niyang amo nga hubog. Kag nautod gid Ang ring the bell? ang kamot. Wala mo pagyapon masabat ang gusto kong mahibalaan, Samson ah. Ay, dira na kita mapadulong Kap. Inang tag-iya sang ido Kap, nanamian magkaon sang ido. Ganing ginhimo ya, isa lang anay katiil ang ginkuha ya, para nga hindi dali-dali maubos. Amat-amat lang bala Kap. Mamati ko anay radyo ah. Basi may matahom na subong nga balita. Aber, gamiton ko naman akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Uy, ara naman siya. Natimingan ko naman si Tito ba? Pero lain naman nga version ng iya nga team song. Dear Tito, tawag lang ako kay Tisoy. Ambot kun mapati kasi ni, apang masami ako bala makakita sang kwarta sa dalan. Uy, nami eh. Apang Tito, sa mapati ka kag sa hindi, nagahatag ini sang problema sa akon. Uy, nano na. Nga man. Tugod Tito, kung makakita gani ako sa 2 ka pisos, madulaan ako sa 5 ka pisos. Kung makakita naman ako sang 5 ka gatos, madulaan naman ako sang 1,000. Suma total, perdigid ako Tito. Resto pa ako, perme. Kiriwan kirito, Risto. Ano ba na ang buhaton ko, Tito? Hindi ko na lang bala pagpuluton ang kwarta nga makita ako sa dalan. Laygayimon ako ay. Aber, pamatian tang laygay ni Tito. Baw, sa taran nga problema nga ginpadala sa akon, ining imo ganyang pinasahi nga problema. Ha, Tisoy?
Kung amo malang ina nga nagakapirdi ka sang sobra kadamo sang kwarta nga makita mo, abi hindi na lang pagpuluta. Pero pahibalaan lang ko kung diin ka nakakita kwarta, ako lang makuha. Ay, interesado siya. Oh, naglinong siya. Wala na siya makahatag timsong. Matan, dali bladyanay. Oh, nga, Chutagoy? Bakal to gani kay barikoson sa pinakas. Wala man daw si Chalvina? Amo gani nga mabakal ka. Kay man si Lolo Muros lang nagabantay sa Tiangge. Kag si barikoson, ginupod niya si Huling para mag-window shopping. Aba, window shopping. Sige, dala ding bakal, Chutagoy. Kaya para nga makakao na kita dayon. O are, bakal to. Oh, Uy, nano ni Chutagoy? Kwarta ne? Daw magulang pa ba ni sang sa imo? Kwarta na, ugalan sang chimpo pa na sang hapon. Batunon na yan ni Chalvina? Batunon ini. Kabalo ka nagid nga si Lolo Muros mo nagabantay. Ti harapon na siya. Te, kung madakpan ni abi ko. Tabunil ang tsura mo. Isiga, kaya ginagutom na ko. Oho, tulukaw ng pinakas ni Barikoso, no? Nan, sus nagalanay-lanay sa katambok. Uy, ano ining sa amon bintahan man? Kwarta? Lolo Morris, ano ining sa aton bintahan, ho? Binta eh. Ang buot ko sa lingon, nga may mga sinsilyo diri nga sang una pa ni nga tsimpo. Oho, wala pa ko niya matawo. Ay, ambut ginbayad man ang ginasang nagbakal sa akon nga turko. Ano? Oo. Nagbakal kay na pinakas ang turko nga naglabay diri sa aton. Ay, Diyos ko, Lolo Morris. Naintuan ka. Na-scam ka. Matan, sus ka namit sa aton sudano. Katambok. Ang animal nga buklan? Ako naman ang nakita niya, ho? Hoy, buklan! Wala ko labot kung namit ang sudan nyo! Allah. Hoy, Barikoson! Ano gina-alboroto mo dira? Nagapa-abit-abit ka naman! Kung ikaw man ng buklan, mapatuka na lang ko sapato! Labi na ako, Barikoson! Buklan! Barikoson! Migo Morris, nakaibalo ka ba lang ang akon lolo?
Pariente sang lolo ni Rizal? Migo talyo. Nakahibalo ka man balang ang akong lolo. Baka isa ni Andres Bonifacio. Pwede ka intra? Oray? Uray. Ako matuod. Nakahibalo bala ka mo? Nga ang akong lolo. Amo ang nagtugas ang kalibutan? Coins nga iniman. Hindi ko man mapuslan. Buambot na lang gid ah. Kung si Lolo Morris ganing mabantay sang Tiangge, perdigid kami ya. Oy, Marie Albina, naano ka? Ay, Marie Rafaela, ikaw? Oo, Mare, ako. Naghapit lang ako kay nakita ko ikaw nga do sa nagapangasubo, gid. Ay, ano abi kay na scam ako, Marie Rafaela ah. Ha? Ay nga, Marie Albina, anong natabo? Gintunto ka balasang nagapangaluyag sa imo? Wala ah? Uti ano man gali? May nagbakal kay na sa Tiangge, sang si Lolo Morris ang nagabantay. Uti. Ang ginbakal nga coins, amo ni ho? Tanawa. Chimpo panini ko pong kupong nga coins. Abi palang tawa ko sina, be. Oo, ara nan. Uy! Mare! Ay, abaw! Mapalaron ka! Ha? Uy, nga aman, Mare? Ang coins nga ini, ginhimo pa sang 1800. Di kundi antik na ini. Baw ka mahal sinisang pamakal, Marie Albina. Uy, matuod ka bala, Marie Rafaela? Oo, Mare. Baw milyones ang presyo sa isa ka coins nga ina. Man tumalagsahon lang ina mo. Uy, abaw, Diyos ko. Baw, hulog sang langit ang nagbakal nga ato. Ay, Mari, salamat gid ha. Pabay ilang kung mapabayluhan ko ni, tagaan ko ikaw sang porsyento Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! This is Liza Soberano with Mommy Eva for Birch.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon. Number 1! Basta Radio Bombo! Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan
Provincial Jail. Ihahak mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Sang magdulong si Mika sang ginpatahi ni Severino nga sapatos, nabatian gid niya ang paghambalanay ni Severino kag Loida. Bahin sa ginahimo ni Severino nga pagpakuno-kuno nga aswang, kag ang pagpatay sini sa mga bata nga nagkaladula sa ila. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ako ang nagapakuno-kuno nga aswang. Sa sinaga paagi, hindi kita pagduha-duhaan. Makakwarta kita sang dako. Pareho sa natabo sa aton ginhalinan nga banwa. Ha? Amo man siligin buhat daton, Loida. Ginakuha naton ang ila mga bata kag ipatubo sa dako nga kantidad. Subong, ang ipadya ni ka para sa kung sino nga makatudlo sa iyanak. Hamak mo ha, 50,000. Kag kita makuha sa nga kwarta. Kag pagkatapos, Loida, mahalin kita dire, kag masaylo naman sa iba naman nga banwa. Basta Severino, ha? Pagkatapos nga makuha naton ang kwarta, mahalin kita dire. Oo Pagkatapos nga mapatubos naton si Noel, mahalin kita dire. Ate sige, kay mahanda na ako sa aton panyapon. Ay, hala, kalain ba? Malin ako diri, ha? Malin ako diri. Luksuhon ko na lang hagdanan ini. Aragay! Ay, hindi. Nakatipalo ang ako tiil. Ay, hindi na ako sini makadalagan. Basi bala ko nabali ang akong tiil sa nagtupa ako sa tuta. Aragay, kasakit. Kasakit gida. Eh, mali na ako dire. Tilawan ko nga magdalagan. Ragay! Kinahanglan niya makalin gid ako dire. Kinahanglan gid. Anong lagapok nga ato? Do sa may naglumpat halin sa hagdanan. Tadawon ko abi sa bintana. May nakita ako nga nagdalagan palayo. Kag nagapiang-piang. Si Mika manina. Severino! Severino! Dali ka! Ano ka, Loida? Ha? Severino! Si Mika! Si Mika! Nakita ko siya nga nagdali-dali sa paghalin. Kag nagapadilag siya sa aton. Bay, ano? Oo, Severino. Nakita ko gid siya. Nagsuhot siya sa kasagingan. Malain ini Severino. Basi kung nakabati siya sang paghambalanay naton nga duha. Madali lang. Makanto ako sa ila. Tanawon ko kung ato siya dito sa ila. Nay! Nay! Mika? Kaano ka? Nay! Kagang halain sa dagway mo? Oo, Nay. Nay, kung may mamangkot gani karon kundiin ako. Silingon mo lang ngari lang ako diri sa kwarto ko, ha? Nagakatulog pa, Nay? Apa nga, Anong natabo? Nay, basta lang bala. Sunda lang ako, Nay. O sige, ha? Masuludan niya ako sa kwarto ko. Kuno abi, nagakatulog ako. Hindi ako makahangop sini. Tagbanay! Bay. Mayong to. Migo Nicolas, Miga Clara, Ara Kabuda. Bay, si Severino, ina. Madali lang. Magawa ako sa bintana. Oy!
Ikaw gali si Verino? Ay nga aman, may kinahanglan ka? Mamangkot lang ako, Mika. Ara pala dira si Mika? Oo! Ari siya dire. Pero nagakatulog pa siya. Nagakatulog? Oo! Kaina pa ini siya nagakatulog. Ay nga aman, may kinahanglan ka sa bata ko? Kuwan lang. Mamangkot pa lang kung tani ako. Kung ba na natapos na niya sa pagtahi ang sapatos ko? Ay, babaliban lang ko. Ay, Kwan! Ay, daw masako bala subong si Nicolas mo? Migo si Verino? Ipahapit ko lang sa iyang imo sapatos kung tapos natahi. Ate, sige, Miga Clara. Amo lang ang kinahanglan ko. Malakat na ako. Oo, Migo si Verino. Ay, ato na siya. Mika! Ato na siya. Magwa ka na dira. Nay? Anak, anong natabo, haw? Nga nagalikaw ka kay Severino? Basta lang, Nay, Ambot man gani, Hindi ako makahibalo kung saan ko iambal si imo, Nay. Ano bala inaaw? Nakahibalo ako kung sinunang nagapamatay diri, Nay. Ginsunod ni Severino si Mika sa balay. Apang nagbaliban ako nga nagakatulog pa ini. Sa pagpadayon ko pagid. Nay. Nakahibalo na ako kung sinong nagapamatay diri. Kag ang nagapakuno-kuno nga aswang. Ano? Sinong aswang? Si Severino, Nay. Si Severino? Ha? Si Severino nga ba na ni Loida? Oo, Nay. Siya gali ang aswang. Ay, sa ano natabo, ina? Sa ano matabo nga si Severino galing aswang? Kag sigurado ka? Basi ko nagsala ka lang? Nabatian ko, Nay. Kag ang bata ni Kap, ipatubos nila sang 50,000. Kag ara pa sa ila balay ang bata, Nay. Oh, Diyos ko. Ara pa sa ilang bata? Di nila gintago. Wala ako makahibalo, Nay. Apang nabatian ko sila sang naghambalanay sila. Kag kung makuha na nila kunong kwarta, mahalin na sila diri, Nay. Amo gali ina ilang mudos nila. Kag amo na inang ginahimo nila sa iban nga banwa, Nay. Mika, pahibalo naton si Kap. Hindi lang anay, Nay. Ginadumtan nila ako. Ano? Ay, abo, Diyos ko. Nga dumtan ka nila. Kay nagapanilag kuno ako sa ila, Nay. Kagayhan, nakanutar sila nga kung magkadto ako sa ila, nagapanghulong-hulong ako, Nay. Ay, abo, Diyos ko. Amo gali ina? Magasindikato gali sila? Delikado ako. Kaginabantayan nila ako. Kagun may tsimpo sila, patyo nila ako. Kagipasibangod sa aswang. Oh, Diyos ko. Ang maayo pa, magbakasyon ka anay sa tiya mo sa tabok. Maglikaw ka dire. Magpalagyo ka sa ila. Hindi ko, Nay, Mahalong lang ako. Mga animal sila. Mga kriminal. Pila na kataong ginpatay nila. Damo na sila sang pinatay. Kinahanglan nga sabto nila inanay. Mika, anak, kinahanglan nga makahibalo si tatay mo. Hindi lang anay, Nay. Kay kung makahibalo si tatay, patod nga sulungon niya si Severino. Kag basi kung mapatay pa niya ini. Apang anong buhato naton? Anong buhato naton? Kung mapikuta sila, patyo nilang bata ni Kap. Kag magpalagyo sila. Man, nagaduha-duha sila sa akon mo kung manugid ako sa mga pulis. Kag amoy na, Nay, nga buhato nila ang tanan nga paagi, agud nga mapatay ako. Ano? Ay, abo, Diyos ko. Hindi ka maghambal si Mika, ha? Ay, hindi Makadto kita sa pulis. Iakusar naton sila. Mahulat lang anay kita sang ila buhato, Nay. Basta, hindi lang anay ako magpakita sa ila. Diri lang ako sa balay.
Kag hindi ka maglakat ka hindi mo kaupod ang pakaisa mo si Buging, ha? Maayon, iya kay tumboy na siya. Kag bisan paano, makasalig ka sa iya. Hindi siya madali-dali mo. Bah, nagaring ang telepono. Sabton ko ini. Hello? Kaprabon. Speaking? Sino ini? Isa ka, Bian. Sino nga abyan? Ay, hindi ka na lang magpamangkot. Kay may naghambal sa akon, nga pahibaloon ka, nga buhi ang imo anak nga si Noel. Anong siling mo? Buhi ang ako anak? Sa diin siya, ha? Sa diin? Okay ba lagi hapon ang padya ni mo nga 50,000 pesos? Oo, okay pa. Ara pa. Handa ko maghatag sina. Basta matudlo lang niya nga buhi ang ako anak. Matudlo niyang namtangan sini. Oo. Buhi sa kap. Sa diin siya. Isugid sa akon, sa diin siya. Hindi na lang ko pagpamangkota kung sa diin siya. Kay hindi ko man masugid sa imo. Amo lang ng imo buhaton. Ipasunod sa akon account ang 50,000. Pila ka tiyon nga makasunod din makita mong imo anak nga nagapungko sa inyo og saran. Uy, apang paano ako makapatod nga matuod lagi mo ginasiling? Ay hindi na kinahanglan pa matuod sa tagsupong siling nga sitwasyon. Ang isa ka kriminal nagatuman sa iya hinambalan. Bangod kun wala siya sang credibility, hindi na magsalig sa iya ang bisan sin-o. Pero ara lang na sa imo kung matuod man o kung hindi. Kung hindi ka magpati, okay lang. Pero makita mo man gihapon ng imo anak, apang wala na sang ulo. Ano? Hindi. Hindi ninyo pagbuhatay na, hindi. Wala na ako sang labot tira. Basta mo lang naman siling ko sa imo. Kwarta o kung buhi nga anak mo. Kabuhi sang anak ko ang gusto ko. Nagapasugot na ako nga ipasulod sa imo bank account ang 50,000. Apang gusto ko nga makita nga akong anak nga buhi sa akong og saran, ha? Ate, gusto. Kag-ari pagit ang gusto ko nga buhaton mo. Hinang mga tanod mo, pauntata sila sa panglughot sa palibot, ha? Kag amo man ang mga pulis. Pauntata na lang ang mga ina. Agod nga, makahulag man kami sang libre. Kag wala sang gamo nga matabo. Kidnapping with ransom lang inikap. Hindi ka mo aswang? Kung nagapati ka pa sinakap, ate, buwang ka nga dako. Sige na, ipasunod ang kwarta mo sa akon nga ATM. Pamati nga akon nga account. Kailawagon ko sa imo. Oo! Oo! Nagpasugot si Kap nga pauntaton ang mga tanod sa paglibot. Oo. Kag wala sa makahibalo nga ako mismo ang nagpanawag sa iya. Kag nagpasugot sa tanan nga ginpanghambal ko. Kag ihatag mo dayon ang bata. Oo Basi ko napatay ng bata. Nga ato sa alat nga ginbutangan naton sa iya. Ati tanawa to kag pagwaon. Kinahanglan nga buhi pa siya kag mauli nato siya kay Kap. Kag pagkatapos, mahimo na kita nga makapadayon sa paghalindere. Masaylo kita sa ibang gabanwa. Ate, huo Kas! Ari na ko, Kas! Mabakal ka naman sa akong baligya nga barbecue. Oh, Aryo, may tinanok pa ko di nga mais. Maisugid ako si imo, Kas. Ano'y naaw? Kas, didto ka magbaligya sang imo baligya kay Choy Sibirino kag kay Luida. Kag pahibaloon mo ako kung ara sila dito sa ila balay o kung wala.
Amo lang na, Kas? Oo, amo lang na. Balik ka gidayon, ha? Nga ahaw. Sige lang bala, Kas. Sunda lang bala. Kag magbalik ka dayon, ha? Ati, okay ah. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang.
Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahing sang nagligan, napatay si Mrs. Gordon. Apang nagapangalisod gihapon si Miss Janet. Tungod wala pagid mag-propose ang kasal sa iya si Pastor John. Pagkatapos ang lubong, nag-abot si Pastor John kag nagpakigkita kay Miss Janet. Kagintuad ang tanan nga rason kung nga nag-anto sila sa sulod sang 20 ka tuig. Sa pagpadayon ko pagid, subong hilway na ako, Janet. Hilway na ako sa akong pangako sa akong Iloy. Karon mamangkot ako sa imo. Mapakasal ka bala sa akon? Janet, kinanglan ko gid ikaw. Nagpakikita dayon ako diri sa imo. Tungod hilway na ako. Kani isiling sa akon nga mapasugot kang magpakasal sa akon. Isiling sa akon, Janet. ang wala sang huya nga Mrs. Gordon? Nabatas niya nga buhaton ina sa inyo? Butigon siya. Nagkahibalo man lang siya galing nga madugan siya mapatay. Nga nabuhat niya ina sa inyo? Shh! Patay na siya, Geneva. Kag natapos ng pag-antos ni Jan. Kung nakahibalo na ako sa matuod, alagaran ko siya. Tubtob sa akon masarangan, tubtubuhi siya. Apang tapos ng pag-antos ni Jan. Te, sano ka mo mapakasal ya? Sa madason nga bulan na. Kag sekreto lang ini nga kasal, Geneva. Hindi ako maluyag nga maghambal sila. Naging pakasal ko dayon si Jan. Pagkatapos nga mapatay ang iya Iloy. Kay hindi ako maluyag nga magpangabudlay pa siya sa pag-atipan sa iya. Luyag ni Jan nga makahibalo siya sang matuod. Apang hindi ako maluyag nga buhaton niya ina. Mangod bisan natabo na ina, Iloy paghihapon niya si Mrs. Gordon. Luyag ko nga malubong kaupod niya, ang kalain sang iya nabuhat samtang buhi siya. Nagadayaw gid ako sa imo, Miss Janet. Napatawad mo siya gihapon sa pihak sang tanan. Madali magpatawad
Kung nagaedad ka na sang 50 anyos, sang sa nagaedad ka sang 20 anyos, pareho sang natabo sa akon. Ay, salamat gid sa imo, Geneva, ha? Hindi ko gid malimtan ang nabuhat mo nga inis sa akon. Karon nga nakatapos ka na sang imo pagkamaestra sa pihak ng banwa. Ano ang plano mo? Mabalik ka sa syudad? Oo, Nay. Madamok pa ako sang nabilin ng mga buluhaton dito eh. Mabalik ka kada, Janet? Ay, hindi na. Sa tion nga ini, nag-honeymoon sila ni Jan. Kag hindi na dapat nga istorbohon. Mabalik lang ako dito sa pila ka adlaw o galing magbalik sa syudad, Nay. Ako na lang ang mabukas ang puwerta. Nalipay gid ako. Nga natapos ng kalisod ni Miss Janet. Geneva. Geneva, anak. Si Roy kuno. Kag boyfriend mo siya. Ano? Si Roy? Ari siya, Nay? Sige. Magwa ka na. Kay nagahulat siya. Nakahibalo ako nga mabalik ka na sa syudad. Gani, nagpamatod ako nga sugaton ka. Para nga hindi ka na mabudlayan sa pagbalik dito. Salamat, Roy. Kag samtang hari ako diri, gusto kong ipaibalo sa imo, Iloy, nga nagaplano na kita nga magpakasal. Ha? Ginahigugma ko gid ikaw. Kag ginahigugma mo man ako, Geneva. Luyag ko magpakasal na kita sa tuig ini. Kag gusto ko, mahambalang imo, Iloy, bahin sa aton kasal. Ano? Geneva, isiling mo mapasugot ka man sa plano ko nga mapakasal na kita. Kukuan, hindi ko yung magpakasal sa imo, Roy. Ano? Anong buot mo, silingon? Kuan, ang buot ko silingon, hindi ako magpakasal sa imo. Ang laong ko kung ginahigugma ko ikaw, apang wala gali. Sorry, apang hindi ko yung magpakasal sa imo. Kuan, bangod, subong, napatod ko ng kaugalingon ko. Wala ko gali ikaw ginahigugma. Ang dumdum ko, ginahigugma ko man ikaw. Apang subong, nakapamatod na ako. Nga hindi gali. Gini, sorry. Sorry, gid. Apang amoy nang matuod, Roy. Ano? Kuna mo. Kinpapati mo lang ako nga ginahigugma mo ako sa sulod sang duha ka tuig. Napapati mo ako sa imo kabutigan, Geneva. Nga nabuhat mo ini sakon. Nga. Nagsala ka, Roy. Ikakuan, nagalaom gid ako primero nga ginahigugma ko ikaw. Apang subong, nakapatod na ako nga wala ko gali ikaw ginahigugma. Ginguba mo lang ang akong kabuhi, Geneva. Roy, patawara ako. Apang amoy nang matuod. Geneva, makalaom pa bala ako sang bisan jutay nga pag-asa sa isa ka adlaw. Matunaan mo pa ako nga higugmaon. Hindi lang ako makapangako, Roy. Hindi ako makahangop. Tapos hindi ako makapati. Nga ikaw ang babae nga ginahigugma ko sang tampad. Ikaw lang babae nga ginahigugma ko sang pareho ni Geneva. Hindi ako maluyag nga mabasulay kita. Kag nagapangabay ako sa imo.
nga mapadayon lang ang aton pag-abyanay nga duwa. At least bisan paano, amo na lang na mapatunga sa aton nga duwa. Sige. Goodbye, Geneva. May... ano ba lang natabo sa akon? Nga nabuhat ko ato kay Roy. Nga Apang daw sa may ano nga nagapugong sa akon. Agot nga magpasugot nga magpakasal kay Roy. Nagkadto si Roy sa balay agud sugaton ako pabalik sa syudad. Kag nagpropose inis ang kasal sa akon. Didto kag na-realize ko nga wala gali ako sang luyag sa iya. Gani naglakat ini nga may kalain sang buot. Sa pagpadayon ko pagid. Geneva, nakabati ka bala sang balita? Ano nga balita, Nay? Nagpauli ng imo abyan nga si Jane, halin si iban nga pungsod. Kagkalaslon ko no siya sa isa ka milyonaryo. Amo gali. Ate, good luck kay Jane Nalipay ako para sa iya, Nay. Kagin-imbitar ako sang iya iloy sa adlaw sang iya kasal. Pero, nakahibalo ako. Ipahibalo lang niya sa akon nga mapalaron katama ang iya anak. Kag suno sa bati ko, ang trahe ni Jane, napunihan sang diamond, halin sa ibabaw pakadto sa idalo. Ay, wow! Kamapalaron kay Jane, Nay? Ay, oo, gali. Ano ba lang ginimo ni Gilbert sa syudad? Nakita ko siya nga nagpauli diri. Maniwang siya, kag malapsi pa. Kwanay, ginabuhos niya ang iya kaugalingon sa iya pagtuon. Man, ginalagas niya nga makuha ang sponsorship Pero siguro, madali naman lang silang magpakasal ni Christine. Amoy nangalan sing iya nobya, Nay. Amo gali. Ang tanan diri sa aton barangay, nagpalakasal na. Apang ikaw, wala sang bisan sino nga lalaki nga nagpanghagad nga ipakasal ka. Ang laom ko, kamo na ni Gilbert ang... Amo maninang siling sa mga tao diri, Nay. Bagay kami ni Gilbert. Apang mag-abyan lang kami. Wala na sang kun ano pa. Gani mahulat na lang kita sang imbitasyon halin sa ila May palaabuton nga bagyo karon sa gabi Geneva. Kanigin sugo ko si Dave, nga himuso nila ang manok kabag-o lang magbuto. Kay base mala kon paliron sa hangin, ha? Kaginsugo ko man si Dave, nga tapson ang sagasag kahoy, inang nagahampas mala sa ato pun magbaskog ang hangin. Ate, maayo manay. Kay masaliga nagali subong si Dave. Ay ti oo Masaligan ina siya. Hindi na sa salawayon nga bata. Pariwas ang una ko nga pagkuha sa iya agon nga adoptaron. Sige na. Madigamo na ako. Para nga makapanyapon kita sing temprano. Kay base bala kon mapatay ang suga kung magbagyo na. Geneva, anak, may isugin ako sa imo. Ano Nay? Parte ini kay Gilbert. Kuno, tagumatayo na siya. Nay? Oo. Nagahilibion kang nanay niya ho. Amoy inang ginasinyas niya sa akon. Hindi ko na siya makapati sa ginsiding sang doktor. Geneva? Anak? Uy! Hindi ka mag-abos na. Ay, kalain sang dagway mo, ho?
Ay, Diyos ko. Maayo pa nga wala na lang ako mapanugid sa imo. Dali. Dalon ko ikaw sa imo nga kwarto. Dali ka. Ari ako subong sa Diyotay nga altar nagaluhod. Para sa kaluoy nga malampuwasan ni Gilbert ang gabi nga ini. Karon nakahibalo na ako. Nakahibalo na ako kung nga ang ginbalibaran kong kasal nga gintanyag ni Roy sa akon. Ang infatuation nga nabatsyagan ko sa iya. Kag napatod ko ini sa katapusan nga tion. Wala ko ginahigugma si Roy. Si Gilbert ang akong ginahigugma. Sa sulod sa akong kasing-kasing, nabatsyagan ko ina. Kagsubong sa mga tinion nga ini. Kinahanglan magpakikita ko sa iya. Agud ihambal sa iyang kamaturan. Ulihin ang tanan. Aga na. Nakabugtaw ako nga nagakatulog sa atubang sang altar. Buksan kong bintana. Nagbutlak ng adlaw. Si Gilbert. Nahadlok akong mabatian ang natabo sa iya. Kinakulbaan ako. Si Paquito. Nakita ko siya nga malabay. Kasilingan siya ni Gilbert. Kag nakahibalo siya kung anong natabo kay Gilbert. Pamangkoton ko siya. Paquito! Paquito! Oy, ikaw gali, Miss Geneva? Nakahibalo ka bala kung anong natabo kay Gilbert? Ay, si Gilbert! Nakalampuwa siya sila sa doktor. Grabe mo! Ang tanan nakahibalo nga hindi na siya magahan. Pero sila sa doktor, nagapakigbato siya sa magaga. Grabe, Miss Geneva mo. Ate, sige, wala ka ako. May kantuan pa ko eh. Buhi si Gilbert. Buhi siya. Makikita ko sa iya subong gid. Gilbert! Ikaw? Bago ka lang nag-ayo Basi kon maakig sa imong doktor mo. Maayo na ako. Bisan ganing doktor, natingala nga kadasig sa akon mag-ayo. Kaya ako mismong nagbulong sang kaugalingon ko. Ay, nalipay ako nga nabatian ina sa imo, Gilbert. May kinahanglan ka bala? Nabatian ko nga mangin principal ka sa isa ka malayo nga banwa. Oo, matuod din na. Amoy na nga nagdali-dali ako sa pagkanto diri. Basi kung makalakat ka na hindi mo batian nga akong isugid sa imo. Isugid? Ano ina? Wala kami sang kaktanan ni Christine. Ginbilin siya sa akong sang iautod nga nakauna graduate sa aton. Ginbuligan ko si Christine kay bago pa lang siya sa among nga school. Kagbangod niya masami kami nga magkaupod. Amoy na. Ang laom sang tanan didto nga kami nga duha may relasyon na. Wala ko ina pagsapaka. Ilabi na kay makita ko ikaw nga malipayon kay Roy. Kag isa pa man ina para nga mag-alsa nga akong pride. Sang matapos ang bagyo, nagkadto ka sa balay. Apang hindi ko masabat ang imo ginpanghambal sa akon. Kaya nagabatyag ako sang kakapoy. Amoy nang matuod. Nagsala ka, Geneva. Tuman kalawig sang ginusik naton sa wala pulos nga butang. Ang kabudlay, nabatyagan ko. Nagsulupot ina,
Kag nagmasakit ako. Ang lawom ko kung hindi na ako mabuhi pa. Kag nagsulod sa pinsar ko, okay lang kung magpahuway na ako. Gilbert. Apang nagadamgo ako permi. Nagapong ko ako sa isa ka sofa kag nagabasa sang periodiko. Kag sa akong tupad, may isa ka ido kag kuring. Ang alan sang kuring, si Rafi. Kag makabati ako sa tingog sa ngaton mga biyan. Kag pati ng tingog mo, Geneva. Gilbert. Makabatas ka payahan niya magpalayo sa akong Geneva. Hindi na ako magpalayo sa imo, Gilbert. Promise. Ito ka na naman muli, kumakatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulit, o puso tila di ka nagbago. Di sa pinagkakait, ang ligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Etuya ba el amor que te espera? Este mi corazón. Etuya ba el amor que ay dale a inspiración na vida. Con cuidado era con este mi corazón. Contigo tama. Oh, era etuya. Sang madason nga tuig, nagpakasal kami ni Gilbert. Kag sa liwat, nagkitaay kami sang amon mga abyan. Subong si Gilbert nagapadayon sang iya kurso nga medicine. Kag ako nangin isa ka maestra diri sa amon barangay. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat, Dear Diary, Geneva. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon, suno sa onkol